Kag speaking of Semana Santa, ginapaabot ang pagdagsa sa turista sa Sipalay City. Subong pa lang, may abiso na ang Tourism Office para sa mga turista nga magapadulong sa syudad. Yaring report. White sand beaches, bisan gani sugar beaches o kun light brown nga balas sa beach, sarang makita diri sa Sipalay City. Kag matinaw ang tubig sa baybayon. Ini ang pinalamang sa mga rason kung nga ginadagsa sang turista ang Sipalay ilabi na kung Semana Santa. Bukod sini, may pila ka mga abiso ang Tourism Office sa mga nagaplano magkadto diri. Una, i-monitor anang ikaayong lawas, siguraduhon nga mabakod ang immune system. Inibangod sa kadamo sang tawo nga yara sa syudad nga pwede mo magkalasugata. Kung ara ka na sa Sipalay, mas maayo man kung tani nga matry ang local products kag local food para dako man nga bulig sa komunidad. Hindi man magpaperdi ang mga pagkaon kag produkto sa Sipalay. Ang basura, hindi pag-ilaptahon. May poblasyon beach nga libre para sa tanan. Ang pwede mo na lang gid nga iamot ang paghaboy sang imo basura mismo sa basurahan. Magdala sang reusable bags, straw kag water bottles. Bawal ang plastic sa Sipalay. Observe proper hygiene, mangin matilo sa imo kaugalingon kag sa imo palibot. Respetuhon ang kultura kag tradisyon sa mga tawo didto. Hindi magpanandog sa mga kasapatan sa lugar. Kag mangin responsable nga turista. Kag tuduan man ang iban mo nga mga kaupod nga mangin responsable man. Ang ini nga mga bagay hindi lang applicable sa Sipalay o kung sa beach, bisan diin ka magkadto, bisan sa mga lugar nga mga tourist destinations